Sa number 3, Mayor Greg Gasataya nagpagwas ang EO nga liwat nga nagapatinlo sa mga dalanon kay sidewalk sa mga illegal structures. Ginpirmahan ni Mayor Greg Gasataya Executive Order number 015 Series of 2025 nga nagatukod sa City Road Clearing Task Force. Base sa EO, ang task force sa magahawan sa mga makabig nga road obstruction kag illegal structure nga nagalakip sang illegal nga pagbaligya sa higad sandalan. Hindi otorisado nga pagpark sa higad sandalan kag iban pa nga sablag sa dalanon kag sa alagyan sang mga pedestrian. Sa kahapon Lunes, ang City Legal Office Enforcement Team sa pagpanguna ni retired Pulisa Colonel Levy Pange ang naghawan sa sidewalk sa gwa sang EDCS2 gikan sa mga vendors. Napuno na abi ang sidewalk sang mga manugbaligya. Mangin obligasyon naman sang barangay ang pag-maintain sang ginhawanan nga lugar agud hindi na magbalik ang mga nagasablag diri. Ang City Engineer's Office kag Bacolod Traffic and Transport Management Department ang magaupod sa pagpatuman sang clearing operation kag magasubmit sang monthly accomplishment report sa Office of the Mayor kag Vice Mayor. Si Pange ang ginbutang nga focal person sang task force.